Mga kapuso, pila ka mga apektado sang 12 ka oras nga brownout sa syudad kag probinsya sang Iloilo nagpahunay-hunay sa kilis ang dagat sa nagligan nga weekend. Si John Sala nakatutok. Nagatagi iti ang init kung adlaw gani madamo ang luyag magpabugnaw tag sa ka-weekend. Dugangan pa sang 12 oras nga brownout na ginpatuman sa pila ka mga lugar sa probinsya kag syudad sang Iloilo sa weekend. Gani ang pila ka mga residente sa baybay na nagpaamulya. Sa Uton, Iloilo, dagsa ang mga residente sa kilid sang baybay. Sanday Manong Jonathan, apektado sang malawig nga brownout sa porsyon sang banwa sang Santa Barbara. Gani perfect kuno ang ila plano nga magpa-beach. Para nga makuha man ang bulong sang amon nga ginabatyag nga kainit, para nga matortaway man ang amon nga mga nga lawas. Samtang suliton ang summer getaway naman ang tuyo sang grupo ng Daymanang Ramona. Gani apisar malayo pa ang Nulusena. Sa Uton pa nagpadulong. Nagbanding kami giya sa dagat agud nga ma-feel man namon ang tawag balang environment kag sa timpo subong nga mainit, at least nga enjoy man ang akan nga mga kaupod. May mga nakabantay man nga lifeguard sa mga beach resort sa banwa agud masiguro nga sa piyak sang sinadya sa baybay. Hiway man sa katalagman ang mga luyag nga magpabulubugnaw, subong nga patapos na ang tiilinit. Upod kay Hans Desierto, John Sala. 1 Western Visayas.